sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalog ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Bukod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pizza 26 na. Bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita nga atong talakayon para karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:38. Mayad man nga balita karon nga aga pagkatapos 8 ka semana asod-asod nga pagsaka sang presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis posible maga-rollback sang presyo. Ginasigahom nga ang diesel mahimo ipapanaog sa 60 sentimos kada litro, ang gasolina mahimo ibanan 70 sentimos kada litro. Amo ning report kahapon sang Uni-Oil Philippines. Forecast pa lang ini ha, lantawon ta kon pilagid ang ibuhin. Pero dako-dako pa. Sa balo ka semana nga asod-asod nga pag-ibwal sang presyo sang gatong, tikisa pa lang ini nga mag-rollback ka ang pila ka mga kompanya sang langis. Mayo man nga balita bisan paano kung mag-asod-asod abi kundi 8 ka semana ibwal ang presyo sang gatong base kon kaluyan pulo ka semana abi rollback tanan. Dumayo ayong balita kun tani ina para sa mga operator kag mga driver sa bilog nga pungsod Pilipinas. Bisan paano nakulo kaltasan, bisan paano na iban-ibanan ang palasanon sang mga driver. Yawat pamantani nga makatibawas, makadawa-dawa sa ganansya, may social distancing pagadaan. Binalbal sang 8 ka semana nga ibwal sang gatong. Di karon niya nga semana, posible mayad nga balita gawa, pero kisa pa lang. Kasi kung asod-asod man abi mo anyo man sa kabulan nga sige rollback sang presyo sang gatong galing kay Mati. Depende ina sa pangkalibutanon nga merkado nga amo ang nagapapresyo sang gatong. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbi. Philippine Standard Time, Lasais 47. Isabla makakululba maning pila ka mga nagkalatabo ang mo pare ya. Fully vaccinated, patay pa sa COVID-19. Muna nga hindi gid magsalig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 47. Mayong balita niyo, dumadayon gid ang pagpatindog sang aton sini hospital dire, Bacolod City General Hospital. Kaya si Congressman Greg Gasataya gintawgan na kag ginpahibalo siya sang departamento sang ikaayong lawas nga ginlakip na sang Department of Budget and Management sa 2022 National Expenditure Program ang pondo para sa pagpatukod sang hospital. Dumayo ni ngaw. Ang buot silingon kung mag-amo ini nga plastada sa masulod nga tuig may Bacolod City Hospital na kita. Dumayo man kay man may pundo ini nga punduhan 600 milyones plus abi nga ginapangitaan man dugang ni Senador Meg Subere nga 200 milyones ba dako man daw matindugid ang hospital dire sa siyudad sa Bacolod. Ugaling siling ni Congressman Greg Gasataya may 5 na ka mga personalidad nga luyag magdonar sa duta hasta subong galing. Wala pa makapili ang siyudad kundiin ang patukuran sining hospital. Ang punto naton dire nga matag na kag daw klaro na nga matindugid ang Bacolod General Hospital. Isa ini ka maayong balita. Man kabudlay nga wala ka hospital, di kasi natumboy ka pa. Nga kunta ni ang hospital ya, para ini sa kadaman, wala ka bilinggan kung diin ka man nga lugar. Ang importante ya, nga sang gobyerno hospital, maakomodar ang tanan. Di kay bangod sang politika bala, may isyuhanay pa. Galing ti ang hospital dire nga yaman sang gobyerno, dire manganigin tukod sa siyudad sa Bacolod. Pero ti bangod sang politika, madyutay ngapit kanay. Di may niya. Kay may ara kita ya nga General Hospital sa pagpaningwa ni Congressman Greg Gasataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, the size 55. Karong adlaw, sunas ang presidente ang ginabantayan. Ano ayan ang kaundan sini? Posible
ulanon man ini sang pila ka mga kritiko. Pero dayawon man ini sang mga suportado kay Presidente Rodrigo Duterte. Pero may araman nga magapudag-pudag sa dalan protesta bato kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang katapusan niya nga suna, pamatian tayo ni ano naman ang palabra sang Presidente. Dire sa Bacolod, ang nakabaton imbitasyon si Mayor Bing Leonardia nga magtambong sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte karong nga adlaw Lunes. Siling sang alkalde sa Bacolod ginagda siya sang Senado kag Kongreso personal nga magtambong para sa suna sang presidente sa batasang pambansa. Pero suno sa alkalde sa Bacolod magatambong siya virtually lang bangod sa COVID-related concern sa syudad. Siling sang alkalde nga luyag mangutani niya nga makatambong physically pero mas ginpili niya nga magtambong virtually bangod sa COVID-related concern nga dapat matagan sang atensyon. Si Mayor Bing alin sang Pebrero 2020 suno sa release sang City Hall sa mag-umpisa ang pandemic humalin 2016 tubtob 2019 personal ini siya nga nagatambong sa suna sang presidente. Pero subong hindi siya makatambong personal. Amo man na si Vice President Leni Robredo kay first dose pa lang ang gintoslok sa iya. Hindi pwede kay siling sa Malacanang ang tugutan lang nga makatambong personal amo ang fully vaccinated na sa kontra COVID-19. Pero bisan paano mayo man nga patimaan ng alkalde naton sa Bacolod imbitado personal didto kuntani sa suna sang presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Hello. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsang anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:03. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,